Sa number 6, rider patay, angkas pilason sa mabunggo ang ilang motor sa traffic signage. Nakabati ang mga pumuluyo sa mabaskog nga paglagapok sa Granada Alangilan Road malapit sa entrance ng isa ka subdivision sa Barangay Granada, Bacolod City, Sabado sang gabi. Didto kag ila nakita ng rider kag angkas sini nga natumba na kag may mga pilas. Padulong proper sa Barangay Granada ang motor nga ginamaneho ni alias Aiko, 31 anyos, kag ang angkas sini nga si alias Bert, 36 anyos. Nagwa sa investigasyon sa Traffic Enforcement Unit nga sangyara na sa kurbada nga bahin sang dalan, nadulaan sang control ang driver kag naglapaw sa gutter. Tubtub nga nakabunggo sa poste sang traffic signage. Gintala sa ospital ang duha apang ginbawian sang kabuhi ang driver.